Okay, so oras aton lang sa 15 na. So para sa aton nga katapos nga pagambahon ni sa aton nga official nga gitarista nga si kagrupong Francisco Yermo sang Barangay Talusan, Mangas. Ang iyang entry nga nagdaog sa contest before sa may bilog nga Iloilo, no? Para sa mga farmers. Okay, ang organikong panguma. Okay, palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Sa wala pa. Natami ako anay da sa balay. Siya sa waon da. Kag ng Okay. mga bisita ko manda ara sa balay da. Subong ka tagay-tagay na guro. Si Toto Pulding, si Debilin, si Nikki. Mayong pagkumati. Si Hinining gani. Si Maricel. Ito ay. Kag si MM, si Jeremy. Kung nagindagan ko sa organikong panguma ang atong nagamiton pagdamag nami ang dutang atamnan naton kita makasigurado pagkaon naton sang insakto kung organikong panguma dapat usaron ta organikong panguma ang aton nga gamiton agud nga magnami ang dutang atamnan nato kita makasigurado pagkaon naton sang insakto kung organikong panguma dapat usaron ta madamo nga produkto madamo nga benepisyo ang aton nga maangkong say kayong lawas naton hala organikong panguma gamiton pagpangabuhi tamangin malipayon aton ipasa sa dason nga henerasyon kayo sang pamilya mabaton hala organikong panguma gamiton pagpagok ko naton tanan obrahon mga kabataan kagkatigulangan angin madinalagon madamo nga produkto madamo nga benepisyo ang aton nga maangkon say kayong lawas naton hala organikong panguma gamiton pagpangabuhi tamangin malipayon aton ipasa sa dason nga henerasyon ikayo sang pamilya mabaton hala organikong panguma gamiton pagpagbuko naton tanan obrahon mga kabataan kagkatigulangan mangin madinalagon mga kabataan kagkatigulangan mangin madinalagon Short FM. DJ Phoenix Brian. Okay, salamat gid kagrupong Francisco Yermo sang Barangay Talusan, Mangas with organikong panguma. Ang siyempre nga official entry during sa contest sa mga farmers kag mga senior sa may Banasan, Mangas kag sa bilog nga Iloilo. Okay, big congrats nga taga Dumangas ang nagdaog. Okay, party sa mga pangaboy sa mga uma
nga dako gid atong kablaslan nga kun wala ang manguma, siyempre wala ata sang baklon nga bugas, no? Bisan damo ka pa kwarta. Kung wala sang may matanom sang okay sa mga humay, so wala kita sang kaunon, okay? Amo na sa ato nga pasalamatan sa mga manguma, so basi makasugata kamo sa mga farmers, pasalamatan nyo. Kasi sila nagatanom sang inyo nga ginakaon.